tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patag. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kaganon, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Uy, huling? Wala na matuod sang bukol si Buklan, ho? Nag-ayo ng bukol niya? Kag kung nag-ayo ng iya bukol, kundi, maayo man siya ng akon barikos, eh? Huling, makadto man ko sa manugbulong nga ina, ah. Mapabulong man ko, kinahanglan madula man ang barikos ko.
Migo tayo. Kamusta? Amo man gihapon na. Migo Mores. Mapadamo-damo ta. Ako pa. Padamo-damo ta sang panga madumduman. Halimbawa, pandesal, pandilitsi, Ay, huay. pan-Amerikano, Pandiagwa. Pancho, Pandimunay. Pandilimon, Panos. hindi na yan makaunang panos. Panmanagyapon sang wala pa mapanos. Ay, di puga. Naluras. Amulan din nami kung nagatanaw ka sang sini. Kag may damo ka nga matsansingan. Wah. Matupad ko sang babae bilang nga wala sang upod. Para nga makatsansing na naman ako. Wah. Oy, aring isa, wala upod. Diri man kumapong ko. Uy, kanipis ang iya legs. Aber, kuno abi, nahikapan ko siya. Ari na, amat-amat lang. Uy, kakinis. Pasaka-sakaon ko pa. Uy, wala magpiyok ang babae. Mayo ni. Game ni. Ari na. Uy, nano ni? Siupaw? Wah! Mainit ba ho? Wah! Pero wala siya nagaik. Pawala man siya ba? Wah! Kung matabo, swerte ang adlaw nga ini para sa akon. Ari na. Uy! Nano ni? Pasas? Hindi. Sige lang gyapon ang iya pawala ho. Pero ako ya, basa na ako sang balhas. Tungto nga babae niya. Fighter gali. Grabe. Ari mo siupaw nga. First class ba? Sige pa. Hindi pag-ontati. Ontatan mo gani. Masinggit ako. Pero kapoy na kuya. Basta, hindi mag-untat. Padayunang insuguran mo. Kag, mapasulit pa kita sang sine.
Grabe gigali kalaba sang imo barikos kagadamo no? Ay, maayo pa ay, honey? Oo, maayo pa ni. Apang kinahanglan sang halad. Ano? Ano nga halad? 3 ka bilog nga inasal nga manok. Kag wala sang asin ha? Kabalo ka. Halad na to nina sa mga taglugar. Ati, oo. Mangita ako sa 3 ka manok nga inasal. Inasal nga manok ko sudan ta ba? Rugaling kalas ay sinidyo tagoy daw wala asin. Nagsiling ako mataan nga hindi ka magambal kung may unod ang baba mo. Kaon na lang da. Sagad ka intras ang sigilanon sa iban. Tagoy nga wala ni asin haw. Ginungod ko na nga hindi pag-asinan. Man high blood ako. No lang da sa asin ko lasay. Kaya mo na yung bulong ko. Di kayo magkuwasang kwarta para ibakal sang manok tyo tagoy? Anong pagdumdum mo sa ako na wala naging kwarta? Ay mataan, hindi gani ako pag i-underestimate ha? Abaw, underestimate! Buwas, inasal naman nga manok ang sudanunta. Ay, wow! Rosing, tanawa ba lang habon nga ginbakal ko ho? Baw, bag-o ina nga brand ah. Ho, day Rosing, siling sang babayi. Maayo ni klase nga habon. Isa lang kuno kakuso. Dala pati kwilyo mo. Ote, di inayangin pabakal ko sa imo nga hanger nga plastik. Kuan, day Rosing, ka mahal sang plastik nga hanger. Kundi, lain na lang ang ginbakal ko. Ano? Barato lang ni day mo. Ano gani ang ginbakal mo? Alambre, day Rosing, ah. Cha. Ano oray? Hindi bala. Type mo ang gwapo. Ha? Aba, oo oray ugaling. Bakiro ini siya. Wala kaso bisan na bakiro lang siya oray. Basta, gwapo, okay lang. Oti, ato dito siya subong sa may talamnan. Nagabakiro sang karbaw.
Kung gusto mo, kadtuan mo siya eh. Ay kadtuan ko gid siya uray. Tan-awon ko lang kung hindi siya maidiyahan. Ay, ugaling tsa-tsa. Wala pa siya sang experience. Mas maayo uray Natak-an nga daan ako sa mga lalaki nga mga eksperto. Gusto ko, lain naman. Uy, ara siya matuod Ay, kagwapo sa iyang matuod. Ay, palapitan ko siya bakero? Nga tani, day? Pwede makasakay sa imo, karbal? Nakapoy na ko bimaglakat mo. Ang amon balay, ato pa sa malayo nga barangay. Diba si balakon madagdag ako sa turugban, haw? Guni, gusto ko nga magsakay sa imo, karbaw. Bayaran ko lang ikaw bisan pila Basta, makasakay lang kuya. Pero nga asa akon kagikarbaw masakay, haw? Kay mayo yung karbaw mo kay lapad sang likod. Kung ano gidman, hindi kita yung mahulog. Ate, sige sakay na. Thank you. Tapos kagid sa akon karon nagwapo ka. Dun siliyahon ko gid ikaw. Kasumbod man siyang manok pirmi lang Jafet. Abilain naman ang pangayua kay barikoson nga sanag. Pangayo ko naman litson. Litson? Silingon mo siya nga kinanglantod tuoron ang iyang pagsanag. Agun nga madula ang iya barikos. Ay, paritagoy. Basi ko magduda na sa sina. Nga ginapalapaw naton siya. Nga ang mga sudan, ikaw nagakuha dito sa kawayana. Natunga taman na. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita.
Mabuhay kita tanan! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan na makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, ginhatagan naman ni Zeno si Lota sang kwarta, kaginambalan ini, nga nagapangita naman sila sang dugang nga bata. Samtang isa ka adlaw sina, nakita ko si Lota nga nagapapauli, kag madamo sang dala. Ginsaway ako ni Tansing. Diri sini nga bahin, mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Donata, dali di Blanay. Wey, ara na ah.
Ano, Tansing? Hindi ba lang nagsiling ako sa imo? Nga hindi ka magbantay sa kay Luta? Para nga hindi ka maumid sang gamo? Wala man kuya nagabantay sa iya, ah? Maghalin ka lang dira sa bintana ako maglabay siya. Para nga hindi sa magsuspitso sa imo nga ginabantayan mo siya. Ba, anong ginapamulpog ra ni Tansing sa Guaman? Tanawon ko, abi. Oy, Tansing! Nagaano ka? Ginalansangan ko ang bintana para nga hindi mo na mabuksan. Ano? Nga ginlansangan mo? Saan ako makapamintana, dira? Amo gani nga ginalansangan ko para nga hindi ka makapamintana. Sa sina, hindi ka masaypa ni Luta nga nagabantay sa iya. At tinunto! Ato na yung bintana! Kinahanglan, buksan mo inaliwa, Tansing, ha? Kung makahalin na dira si Luta, buksan ko ng bintana. Diri ako mabantay sang akon biktimahon nga lalaki. Siling ni Zeno. Dasigon ko gid ko na. Tungod kinahanglan sang pos niya ang lalaki nga mapatay ko. Atong Romeo nga ato. Nagalakat lang ako sa dalan. Sang gindakop niya ako. Kag hinali lang nga ginguyod niya ako sa sulod sang katubuhan. Kundi mahapos ko siya nga napatay. Gintuhog ko ang iya liog sa kalalangan sang akon lansitas nga automatic. Isa lang kapitik. Dagwa na ang malaba nga sulab. Gani, goodbye siya dayon. Gintudloan nga daan ako ni Zeno kung saan ko ato gamiton. Kag ang siling niya, bayaan ko lang dayon ng bangkay. Kag siya na ang bahala. Kag subong, ari naman ako. Nagapangita naman ako sang madason ko nga biktima. Oh, ato, may nagsulod nga lalaki. Pero, hindi ko type. Hindi siya gwapo. Kung makuha na gid man ako sang lalaki, pilion ko na lang ang gwapo. Madugay na ako nga wala na makatilaw sang lalaki. Gani subong, mangita ako sang gwapo nga makabulong sang akon kahidlaw. Ay, masaylo ako sa iban nga nightclub. Basik dito, makasalapo ako sang lalaki nga gwapo. Kag mapuslan ko anay ug galing ko patsyon. Dire ako makita sa club nga ini sang akon mabiktima. Oh. Hoy. Ato. May lalaki na ako nga nakita. Kag nagatulok man siya sa akon. Oh. Gwapo siya. Mataas. Kag makinis ang panit.
Amo na ini ginapangita ko nga lalaki. Ma'am, ari nang order mga drinks, Abi? Miss? Pwede ba ako kapamangkot sa imo? Ano ina, ma'am? Sino ang lalaki nga ato? Ato, ang ara sa pihak nga lamesa? Ina. Suki naman siya diri, ma'am. Sinong iya ngalan? Si Mr. Rolik. Oh, may asawa bala siya? Suno sa akong pagkahibalo. Single siya. O galing, kuhan, ma'am? O galing ano? Playboy siya. Amo gali? May orderon ka pa, ma'am? Wala na. Thanks. Okay, ma'am. Rolik. Amo kuno sinang ngalan niya. Kag playboy siya. Pero, sige lang. Okay na sa akon. Siya ang akon biktimahon. Sorry, Rolly. Di malas mo lang. Nagsulod si Lota sa isa ka club. Kag dito, nakita niya ang lalaki nga gwapo nga mahimo niya gamiton o galing patyon. Kag paagi sa waitress, nakilala niya ang ngalan sini. Kag ginsugiran siya nga playboy ini. Sa pagpadayon ko pagid. Daw sa ginaugyunan gid ako sang kapalaran. Inang babae, nakaibalo ako nga kursunada niya ako. Tungod kay ina ko pala kita nga ginapasiplatan niya ako. Siya ang akong madasong na biktima. Total, siksi man siya. Kag nakaibalo ako nga madamo siya sang kwarta. Kag amoy ng importante sa tanan. Uruton ko ang tanan nga kwarta nga iya ginauyatan. Sinuayhan siya. Magkuha na ako diri. Kag sigurado nga sundo niya ako. Makita ko sa iya panghulag nga hindi niya luyag nga paligaron pa ang tsansa nga ginapagkita ko. Ay, mahalin ako. Apang tulukon ko siya anay. Sang daw nagapamaypay nga tulok. Malakat na ako. Nan, ari na ako sa guwasang club. Abi, mabalikid ako? Oh. Oy! Wala gid ako magsala. Nagasunod na siya sa akon. Ay, madulog ako. Wala gid ako magsala. Ara siya. Nagasunod siya sa akon. Miss? Excuse me. Yes? May masugat bala sa imo? Wala. Mataksi lang ako. May salakyan ako. Kung wala ka nagadali, pwede nga maagda ko ikaw nga magsakay sa salakyan ko. Idulong ko ikaw pa uli. Makahuluya o galing sa imo.
Wala ko gani ikaw makilala eh. Ako si Rolly. Ako si Lota. Lota? Pwede ko bala ikaw nga matulong sa inyo? Ha? Ugaling, hindi ako taga diri eh. Turista ako. Kag nagadayon lang ako sa isa ka hotel. Kuna mo, idulong ko ikaw sa hotel, Lota. Okay. Ikaw ang bahala. Ara na. Abierto ng pertahan. Magsakay ka na. Okay. Wow! Kanami isang imo auto? Katinong? Thanks. Dire ka gali temporaryo nga nag-star? 5-star hotel niya. Thanks. Kung gusto mo, magdayon ka anay sa ibabaw. Kung gusto mo, mainom kita sang bino for the road. Ate, okay. Dali ka. Magsunod ka sa akon, Rolly. Okay. Ato na siya. Siling ko gid daw. Siling ko gid nga matukob sa ako ng babae ngayon eh. Kung mahubog na ini sa akong romansa kag Sabino, tapos na ang boxing. Cheers! Ang dumdum sang ugok nga ini. Kung matuntuhan niya ako, katapusan mo na ini nga pag-inom sang bino. Nakahibalo ka bala, Lota? Nga katahom sa imo. Samtang nagadugay. Nagadugang ang katahom mo. Ang imo mga mata, katulad sang bituon nga nagaigpat. Ang imo mga bibig, daw rusas nga bagong buskag. Amo man ang imo kissable lips. Matuod? Amo pa lang ako makabatis ang amo sina nga tinaga. Luyag mo ba lang imustra ko sa imo? Nga hindi. Hindi na ako virgin sa butang nga ina. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabian sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines.
patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nakibot kid ako sa magsiling si Carlo nga siyang matindog nga amay sa akon ginadala. Nagbatsyag man ako sang kalipay, kay bisan paano, mahatagan na sang katumanan ang madugay ko na nga handom. Sa pagpadayon ko pagid. Hindi anay natin pagpaminsaron ang bagay ngayon ha. It's getting late.
Malain si imong magpulaw. You need to rest. Tama na nga, unungan mula ako. Yani, patyon ko na lang lamsid, ha? Good night. Good night. Carl, sigurado ka nga ikaw ang matubang sa mga ginikanan ko? Base ko napilitan ka lang, kay naluoy ka sa akon. Magkaon ka lang, anay. Isa pa, whatever the reason is, para manina sa imo. Hindi na ako pagbalik na. Ako nang bahala. Apang, anong ihambal ko? Daw hindi man sila siguro magpati. Bading ka na, hindi bala? Kag nakahibalo kasi na. Nga, bangod lang kay Bading. Hindi na pwede ma-inlove sa isa ka babae? Ano? Bading? Ma-inlove sa isa ka babae? Na, ara na ha? May inugbalibad na kita. Sige na lang gani ah. Good luck na lang sa aton. Hindi ba na nagsiring na ako sa imo nga hindi ka magpakita sa akon kung hindi mo mo dalang lalaki nga ina nga amay sa anak mo? Dad, he is the father of my child. Bullshit! Hindi ganit ninyo ko pagbuhat ang gagago, ha? Nakahibalo kita talang nga bading ina siya. Honey, please. Don't be too harsh. She's still our daughter. Pwede man nga ma-inlove ang isa ka katulad ko sa isa ka babae nga pareho kay Bambi, ah. Hindi mabudlay palang gaon ang anak ninyo. Mag-best friend ka mo? Mahimo nga ginahinakpan mo lang ginahimo sa kabyan mo? Hinugay na gani, ha? Hindi na pag-umirang kaugalingon mo diri, Carlo, ha? Kag hindi pagtakpi ang ginahimo sa kabyan mo. Dad, madugay ko na nga mahal si Carlo. Apang hindi ko inamahambal, kaya hindi ka mo magpati. Bisan bading si Carlo, pero palangga ko siya. Hindi ko lang mahambal sa inyo, kay base kung hindi ka mo magpati. Wala man ka mo sa nakita nga may kaupod ako nga lalaki magluwas sa iya. Wala ako sang boyfriend, Dad. Sugod sang bata pa ako, siya nang kaupod ko. Dad, I'm really sorry. Ang gusto ko lang mahibalan kung siya matuod ang amay. Oo, Dad. Si Carlo ang amay sang akon anak. May natabo sa amon sang hubog kami. Kani sorry, kid. Honey, tama na. I think our daughter is telling the truth. She never lied to you since she was a kid. Can't you see? Nagtinguha si Carlo gamangin isa ka lalaki. Kagamuin ang gaari siya kay sabto ng responsibilidad niya sa bata. Okay. Kung ikaw ang amay, edi ikaw na eh. Pero pakaslan mo ang anak ko, ha? Ha? Ang siling mo, sabton mong imo ginhimo sa akon anak na si Bambi. Oo. Kung mo sila, magpakasal ka mo dayon. Tugod hindi ako maluyag, nga nagalakat pa kadto sa altar nga akon anak, nga nagabus siya dan tiyan. Nagapasugot ako, Tito. Carlo, sigurado ka? Siyempre, no. Gintuman ni Carlong ginsiling niya sa akon, natindugan niya ang akon ginadala. Sang primero, akig pang akon mga ginikanan. Apang sang ulihi, nagpasugot na lang sila. Sa pagpadayon ko pagi. Para sa kay Bambi, buhaton kong tanan.
tindugan ko na lang. Siyang sa magkadto pa siya sa iban. Apang ano bala ining naisipan ko. Ang gusto ko lang kuntani nga buligan siya. Apang subong, nagsanag na sa akon ang rason kung nga ang buhaton ko ini. Nagahigugma na bala ako sa iya. Kag pagi sa ginhimo ko nga pagtindog sa akong katungdanan. Amo ining nadangtanamon. Isa ka bulan ang preparasyon ko sa kasal. Kagkaron, ginahulat ko na lang ang akong bride. Good luck, Brad. Proud ako nga magulang mo. Mas lalaki ka pa sang sa tunay nga lalaki. Bangod nagpanindugan ka. Thank you, Brad. Naglupad kagid pa kadto dire sa Pilipinas para lang ang mga investment ko sa kasal. Regalo sa aton sa mga ginikanan mo. Hindi ay gani ni makahuluya. Of course not. Nalipay gani sila nga may asawa na ako eh. Dali na, matulog na kita. Natuyo na ako eh. Kag nakita ako nga natuyo ka man. Oh, ano na? Nga daw wala ka nagahulag dirahaw. Hindi ka bala maluyag nga magtulog sa tupad ko? Gusto eh. Pero ano? Nauya ako eh. Ano? Karon ka pa nahuya? Nga kasal na kita? Ay, salamat sa imo, Carlo, ha? You are welcome. And good night. Siniginuto mo nga pagkaon? Yep. Sige na. Makaon na kita. Dali lang ha. Kay butangan ko sang rice ang plato mo. Bambi? Yes? What do you think of this marriage? Perfect. Wait. Why do you ask? Gusto mo na ba lang nga mag-back out? Back out? First day natin subong bilang husband and wife. Back out na dayon? So, the next day? I won't do that. Nagapamangkot lang ako kung ikaw ang planong mag-back out. Kung magbalik ng amay sang anak mo. Ano? No way. Diri lang ako, no? Pero, kung pananglit nga ma-in love ka sa iban, pwede mo akong mapalapitan. Kag mag-file sang divorce. Kag sino naman ako ma-in love? Ara ka na sa luyo ko. Matanaw pa ako sa iban. Carlo, i-choose mo lang bala ina. Bading kapag ihapon, hindi bala? Pero hoy, kung makakita ka gani isang boyfriend, maghambal ka lang sa ako na. Oo naman, no? Ay, natingala lang ako sa imo. Nga nagpakasal ka sa akon. It's a lifetime commitment. And I won't mind being with you. Madugay na kitang nag-aupod. Na mindset ka na sa akon. Na hindi na kita magbulagay. Kag kung anong ginsiling ko sa imo, we will make this work. Basta, magsalig ka lang.
Nagkahibala ako nga hindi amo ang amon sitwasyon. Apang malipayon ako, bangod ka upod ko ang amay sang akon anak. Apang, saan ako masugid sa iyang butang ina? Oy, hinablon! Ba? Tito Modi? Oy, ari nang gin-order mo sa akon nga lokos nga adobo. Pero, jutay lang kaunon mo, ha? Basi magsunod sa kolor sang lokos ang kolor sang anak mo. Thank you, Tito, ha? Amo gid ining ginapangita ko. Budlay ang magpanamkon, no? Oo, Tito. Kung kaisa gani, may gusto ako nga kanon nga hindi ko mahibalaan kung ano. Weird, no? Pero di nang bana mo. Oh, past 6 na. Nagapauli na siya, Guro Subong. Kamusta naman ka mo? Maayo man, Tito, ah. Daw pareho lang nga nagaupod kami sa isa ka atop. Ote, ang bad life. Ah? Si Tito balaw. Oy, hindi ka naman bata. Makabata ka na gani. Natural. Natural lang ina sa mga tao nga pareho sa inyo. Ambot lang kung mag-asawa kami. Nakasal kami matuod. Apang, before that, hindi kami para sa isa kag isa. Anong gid pala nga tabo? Nga nakahimo ka mo sang bata. Tito. Nahubog kami nga duha. Pero nakahibalo ako nga ako wala mahubog sadto. Pero nagpasugot ako. In love ka sa iya, ay. Oo, Tito. Sobra. Pero, basi lalaki gid man ang jowa mo nga ina? Kita mo, ha? Wala siya sa girlfriend. Wala man siya sa boyfriend. Kad wala man siya na-attract sa pareho niya nga lalaki. Basi kung na-influensyahan ko lang siya. Basi kung matuod, lalaki gid siya nga tunay. Tani eh. Ay, Tito. Ay, Bambing. Flowers for you. Ay, sweet naman. May pa-flowers ka pa nga nalalaman, Sige na. Pakaon na kita. May masat umarma ako kay Carlo. Kung maghulag siya, daw lalaki na gid siya. Ay, kung tani, amo lang ina permi. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, ngaging padala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.